Maestro nga nagpangling-ling sang isa ka maestra nga nagapaligo sa makeshift comfort room sa Provincial Boy Scout Jamboree sa Banwa sang Calinog gina-imbestigaran na sang DEPED-Iloilo. Ini ang gintutukan ni John Sala. Dismayado si DEPED-Iloilo Superintendent Dr. Ernesto Sebelion Jr. matapos makalabot sa impormasyon nga isa ka maestra nga taga-Ahoy ang ginlingling sang isa ka maestro nga taga-Banwa sang Binggawan samtang nagapaligo sa makeshift CR sa nagapadayon nga Provincial Boy Scout Jamboree sa Banwa sang Calinog, Iloilo. Bangod sa insidente, ginpakabaayo ni Sebelion nga papulio na lang ang maestro samtang nagapadayon na ang investigasyon sang DEPED-Iloilo sa posible administrative case nga tubangon sang sospek magluwas sa kaso kriminal nga ginpasaka na batok sa iya. Tungod ti nagapati kita nga base makahatag pasang kung ano nga implication or impression ang iya presence dira. So I believe nga mas makapaayo nga gin-pull out na lang anay siya sa activity. Ginreklamo pa sa biktimang sospek nga nagkuha sa iya sang video samtang nagapaligo. Ginako man mismo sang manunudlo sa Calinog MPS ang iya nahimo. Naka-nulit ko ang video mo. So yung bang-bilit sorry lang yun. Suno sa reliable source ang news team, nagapaligo ang maestra sa makeshift CR sa delegasyon sang 3rd District bangod sa kakulang sang tubig sa mga makeshift CR sang delegasyon sang 5th District. Bangod sinisuno kay Servillion, tutukan na nilang ini nga problema agod sa masunod nga mga jamboree, hindi na maliwat pa ang insidente. Nagpasalig man si Servillion nga isolated lang ang insidente kag wala sang dapat kabalak-an ang mga ginikanan. In the future is to ensure that there is sufficient water supply sa area or sa campsite nga aton pagapilion. Isar nga siguro medyo istriktuhan gid kag tan-awon sang maayo. In fact, karon I will be personally conducting a debriefing conference. Upo kay Cirilo Duque, John Sala. 1 Western Visayas.